Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Las 4:45 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. 47 minutos na kalikas sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong hapon na naman Bacolod, Pilipinas, koto balabutan sang signal sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Sa isot sa 4 sa lilisuan sang inyo silita sa tag sa kamang radyo. Welcome sa isa naman kay edisyon sang inyo sa nga palatuntunan. Action Reports. Lunes tubtob Sabado, alas 5 tubtob alas 6 ang gabi. Kamusta naman ang ato sa rin mga nagabalitor sa ato sa rin live stream sa YouTube Live, FB page sang Action Radio Bacolod. Inyo ka-aksyon na Marlon Henovaya, pinaka-signifikante nga hitabo sa mga pizza mag-aksyon dyan kita sa pizza 15 sa bulan sa nga Disyembre tuwig 2020. Ang pinaka-signifikante, isa sang signifikante nga hitabo sa mga pizza kag bulan maka-aksyon kung inyo sinibaramdaman. December 15, 1875 bot silingon. Sukat insakto ika 145 katuig. Subonggid nga adlaw sang si Emilio Jacinto, ang ginatawag nga brains of the revolution. Ginbunag bo silingon te birthday subong ika 145 nga kaadlawan ni Emilio Jacinto subong adlaw maka-aksyon. Ginbunag ini siya sa Trozo, Tondo, Manila. Ang iya siling amay Mariano Jacinto kag Iloy nga si Josefa Dizon. Si Jacinto isa man sa mga bantog na tinuga diri sa Pilipinas. Kung sa mga tao pang sinang una ang hambalan, hindi man magpaulihi o kung magpapierde, kung piloka ang istoryahan. Si Jacinto isa lamang ini sa pinakahubin nga miyembro sang Revolutionary Society sa edad nga 18 anyos. O galing naguntat ni isa sa pag-eskwela sang abogasya, law schooling sa University of Santo Tomas. Ang yasiring rason sa pag-untat para lang maka-intra sa ginatawag nga katipunan. Hindi sa gyapon malipatan ang ngalan nga Emilio Jacinto, pero ang kalabanan nga nakadumdum sa ni maka-aksyon ka nakakilala sa iya. Amon na lamang ang atos sa mga katigulangan. Amat-amat nga nagadjutay bangod sa mga maka-aksyon ang kalabanan nga mga hubines away naniyaga sa pak sa mga bantog kabakabig baganihan sa pungsod sang Pilipinas. Ang ila sa niya ginakahiligan mo ang chat-chat kag selfie diabla no. Ang ibang gani maka-aksyon ang ila sa ning sabi ginahimo sa bahin sang social media, FB, chat-chat
selfie may rabangan di sini nga nagapanglibak. Kag nagasinuyay pa sa social media mo yang ila. Inyo kakson na Marlon Hedobaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal nano ang mga balita nga dapat naton sinipagatutukan sa bunggig nga adlaw. Tinero na naman. Aga pa sa surad sa nga Sagay Negros Occidental. Sunod-sunod nga lapok na batian. Isa ka lalaki ginluthang. Samtang nagapadulong sa barangay hall sang Old Sagay, Sagay City. Damo sang igo sang balas sa nga lawas. Tinarga sa pick-up nga salakyan para dalon sa ospital pero patay. Ang tagluthang magkakasonti riding in tandem na naman. Kintiro samtang nagasakay sa tricycad. Pakadto sa barangay hall. Kag ang talalupang dondre. Bangod ining biktima bantog. Kag nakilala bilang top 6 drug personality sa Banwasang Tubuso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano ba ganibas sa nga balita lokal? Oy, Kapitolyo Provincial sa iluhon sa sunod sang Talisay. May dako-dako nga question marks punta. Para mong kutanon pa lamang ina magka-aksyon. Sa iluhon sa sunod sang Talisay. Ang plano ginumpisahan na. Ang diskusyon amat-amat na. Ano ba lang bot sa Legon City? May napanimahuan na ang kalabanan. Bakulod nun mano kung Negrosaron. Ang report na kasi maka-aksyon nga mas makakinot kunong gobyerno provincial kung magpatukod sa kawalingon nga istruktura kon building sa lugar nga ara mismo sa inasari control o kon jurisdiction. Kapitolyo nga sumunti ara na hamtang sa may dalan sang Gatoslaw, north kaga south sa Capitol nga dalan. Iban nga opisina mga kaaksyon naraman sa unahan lang. Tisakop ni sa Bacolod nga isa ka highly urbanized city. Ang jurisdiction ti wala sa kontrol sa probinsya kundi ara sa Bacolod mga kaaksyon. Ano ang napanimahuan sang mga matanda sa pagpanilag kag ini mga manugbantay? May nagasaling nga base amo na ini ang indikasyon, amo na ini ang patibaan o kung paano god sang ginakuno-kuno engkwantro sang dalagko nga mga tawo o kung grupo sa Bacolod sa maabot nga 2022 election. Kung wala sa kontrol ay han mabudlay, kung wala sa jurisdiction ay han daw pareho lang. Nga ginahigtan ang probinsya nga hindi makagiho sa Mayo, daw maamo na, daw mat-amat na nung nga nag-aalis ngaw. Ang hilanat sang politika balantayan na kada adlaw. Nangod samtang nagahilapit ang unang quarter sang tuig 2021, dapat amat naman nga nagaklaro kung kanday sin-o o kung nga ano nga grupo ang magabinongguan ay sa 2022. Man presidential election ang 2022. Jutay lang ang mga lugar mga kaaksyon nga waaya kontrahanay labi na ang sabahin sang pagkaalkalde. Basta gani mag-presidential mga kaaksyon damo-damo ang nagatinayada sa patag sang politika. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang preparasyon sa mga kasimbahanan sa pagsugod na sa ginatawag nga simbang gabi. Mayaraman ginatawag nga simbang aginaldo o kon aginaldo mas. May mga simbahan nga subong pa lamang nagamisa na. Pero ang perme nga daan nga naandan sang kalabanan among simbang gabi sa kadapit sa 16 sang Disyembre tungang gabi. Tibuas na mag-aksyon. Paano ay handri maamuma sang maayos ang simbahan ang mga manog simba? At paano naman mapapiho, mapasiguro sa ato sa dekapolisan
Sa bulig sa mga barangay tanod, enforcers kaiban pa ginatawag nga mga force multiplier. Paano pa siguro nga masunod gid ang distancing physical man kon social? Mga kapulisan sa Bacolod ay nakahanda na nga magbit-bit sang baton stick. Ratan na siguro, ratan. Kung sa mga Tagalog pa makakson, yantok. Kung pulpugong ka na, gatok manay mo sa nga ulo. Lumuna sa yantok. Baton nga dalon sa kapulisan. Hindi para ilampos sa mga salawayon, kundi usaron ina sa social distancing. Una sa balita, una sa aksyon. Amo nang gamiton sang pulis. Kamanting pulis nga observe man sang social distancing mo, hindi man siya pwede ka palapit gid sa sawayon niya nga tinuga, kundi distansya man siya. So yun ang baton stick makakson, amo nang ilas sa gamiton. Kuiton kaguro sang baton stick, ups, idog-idog tuwan na, amo na siya. Sa mga simbahan makakson, di masampulan gina, buwas sa gabi na kakson. Ano ba lang simbang gabi? Simbang gabi, devotional 9-day series of masses. Sunod-sunod nga misa ini magkakson. Kaya na practice ang Filipino Catholics. Kaya ning aglipayan dari sa pungsod sa Pilipinas. In anticipation sang Christmas. December 16, Tub-Tub, December 24. Kung magampi naka-highlight sa ni magkakson, December 25 sang tungang gabi. Kaya mo na ang pagsugata to. Sang December 25, adlaw sa ato sa nga mahal nga makako. Ginbun na gato sa mahal nga Jesus, mahal nga Dios. Ang adlaw sang Pasko. Samtang sa City Hall nga balita pagpalawig sang ginatawag bayanihan to Tub-Tub Hunyo 2021. Dako nga bulig sa mga napektuhan sang pandemya surok kay Congressman Gasataya. Sa nagabaga naman nga balita nasyonal, dry run. Sa pagbalik sang face-to-face nga klase sa mga lugar nga may nubo nga kaso sang COVID-19. Ari na, may pizza na. Imon na makakson Enero 11, Tub-Tub 23. Sa tuig 2021, suno sa Malacanang. Pinili lamang anay nga mga bulutuan sa mga lugar nga mayara sang nubo nga peligro sa nga COVID-19 transmission. Amo ning patigayunan, amo ning hiwatan sa natawag nga face-to-face nga klase. Ang pagbalik liwat sang mga estudyante sa ina sa eskwelahan magsunod sa kwarto kag dira mag-eskwela. Ang hambal ni Presidential Spokesperson na Harry Roque. Ang dry run, monitoron ni bantayan ni siya. May taga Department of Education kag COVID-19 National Task Force member nga magabantay. Ang katapusan nga semana sang Enero amo naman ini makakson ang gintalana para isumeter ang reports angot sa resulta sang pilot face-to-face classes kag ang evaluation para sa final recommendation kay Presidente Rodrigo Duterte. Di medyo klaro man din nga way man din nagapanaso-naso nga ato sa gobyerno. Medyo may paghalong man sila. Bango dapat amat kag panilagan kung nabala pwede nga masige-sige ang face-to-face. Kung may makitaan nga delikado kabawtang sa peligro ang lawas sa mga estudyante, hindi man siguro magpanaso-naso gid makaaksyon nga magkangili ng gobyerno nga untaton kag ibalik anay sa module kag online ang klase. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang pandam sang pinakamataas nga leader sang kapulisan, siya Police General Dibold Sinas, may warning sa mga tao nga nagatambong sa mga party-party. Sumong season sang Pasko, ambal ni Sinas, aristuhon. Lolbaan ba? Ang siling ni Sinas makakson, yes, bawal ang party. Ang sinuman makitaan nga party goers, dakpon. Ano daring balasihan? Ang siling ni Sinas makakson magin-issue nga direktiba sa Interagency Task Force IATF
nga ang mga parties pwede gle. Prambal ni Sinas pwede, pero dapat panyapon lang, dinner lang, kinan anay, dapal, usang, paninig bibig, pahabok sang tiyan, tob-tob, magtigab, mula nagle. Ang siling pa ni Sinas makakson ang dinner, makabigban nga party, pero dapat tumanon ang mga pagsulundan. Ang pamangkot dari mga kakson, ang pamangkot dari Police General Sinas, kung mangdakop gidmanayhan ng mga kapulisan sa mga probinsya surado kon banwa o kon pati sa kabaranggayan, base sa ulihi ang naga-party-party mismo kapulisan lao. Kuni ang gwa sila mag-aksyon baw. Numduman ko naman kung si Frank Jocadis pa sa nga banwasang Isabela, ang gwa sila mag-aksyon. Ako si Frank Jocadis pa nga nagakusar sa Aksyon Radio Subong, iginilisan niyang profile pic niya kag address kung siya pang pambalon ang tinaga nga kaladlawan. Base magkaladlawan daniyaw, Police General Sinas. Amo ina base ang magwa sa ulihi, bangin kaladlawan, bangod hindi tanan nga balayo kon puloy-an babantayan sa mga pulis. Daw nagtulo timing man ini nga balita, no? Para kay Sinas, no? Bangod ining si Sinas mag-aksyon, nagbantog ang alan niya di. Kag naging subject sang public outrage, ang pag-criticize ang publiko sa iya. Bangod sa iya celebrar mga birthday celebration sa tong bulan sa Mayo. Ang bulan sa Mayo may COVID-19 na di. Tinag-birthday ining si Sinas, bisan pa nga maistrikto ang pag-implementar sa quarantine protocols dito sa Metro Manila maka-aksyon bangod sa COVID-19 pandemic. Isubang ining si Sinas, nagapangatubang ni siya sa kaso kriminal. Agin pasaka sa Taguig City Prosecutor's Office. Bangod sining hitabo mag-aksyon ugaling way pa desagin pagwa nga resolusyon. Way pa sagin pagwa nga desisyon kung bala ano ang dangatan sa ulihi ni Sinas. Pasi ulaton pa rin nga manog retire si Sinas. Ang tisi ipagwa mag-aksyon ang resolusyon o kondisisyon. Man siya subong ang pinakamataas ng leader sang PNP mo. Debla? Isa namon na nagputos ka kontrobersiya kay Sinas, ti nagandi boynas pa siya ka man ti ginpili man sa gihapon ni Presidente Duterte mo. Bilang ka-25 nga PNP chief, nagligad lamang nga bulan sang Nobyembre. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang bakuna kontra kagaw nga corona. Una nga tubsukan mga Cebuano kag Cebuana. Ang sunod sa nga Cebu, ginasiling makakson nga among may pinakadako nga pundo o kon painan sang pundo para gastuhon sa pabakal sa COVID-19 vaccine. Kung ang gobyerno nasyonal makabakal una sa accredited source. Ang siling ni Mayor Edgardo Labella. Nga mo ning sila Labella mo ni sang ginambalan kagin pasalig ni Secretary Carlito Galvez, ang chief implementor sang National IATF for COVID-19. Ginambalan ni siya nga kamo ang Cebu City among prioridad sa bakuna kontra COVID-19. Sa mga taga Cebu, handa na nyo sa nga lawas da para sa pagbaton sang bakuna bilang panaming sa inyo lawas kontra COVID-19. Istorya bakuna sa gihapon. Si Manila Mayor Isko Merino nagkurinot ang agtang. Ay nga aman. Bangod na tokiban niya mag-aksyon, may mga tao nga nagpangbakuna na yakno dito sa Binondo, Metro Manila. Ay, di lagi nula to, pagani ka ang gobyerno. Mabakal palang ganing gobyerno sa bakuna, mayroon na sang tao nga nagbakuna niya gle. Pero ginmando ni Mayor Isko, ni Iorme, ginmandoan niya ng kapulisan o saan nyo yung report be, nagkuntuod na pangitaan nyo, aristuha. Way pa signal nga pwede na makabakuna. No? Nagpatigayo niya ko na sang COVID-19 vaccination activity dito sa Binondo, Metro Manila.
Ang sigurado kakapiyapiho nag-umpisa niya subong sa pagbakuna dito sa USA, sa Estados Unidos, nag-start din sila bakuna kontra COVID-19. Amo man sa pungsod sang Canada. Una sa balita, una sa aksyon. 505, Action Radio Philippines, Standard Time. Mayad ang tiyempos, bong. Kamusta ka ba sa mga bagulaman nakapuloy sila salita sa tagis sa mga puluyan? Sa mga nagadiga mo, sa mga nagapangumpra? Agsawala sang kolomprahon kay way sang kwarta. Sige lang, steady like mo da. Importante ang ginawa mo ng hambal sa kilala ko. Importante mo. Alas 5:06 Action Radio Philippines Standard Time. Ato sa pa solo si Platan. Narong sitwasyon subong sang syudad sa Bacolod. Observation report sa patrol with Action Jan. Action Jan, mayang hapon please come Karami sa panyempo sa palibot sa syudad sa Bacolod karon nga po nagsunmar. Ang patrol karon kita live mismo sa bahin sa Bangalasal. Diri sa Rabi sa Kilo Drive kag sa nga po makabig diri nga moderate to heavy, to heavy ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang aton pagamalan. Nami diri kay at least bala naga-function ang traffic lights but silingon. Hindi man gikinahanglan gid sang mga traffic enforcer kay kun ato libuton ang palibot sa syudad. Martes Porticaligua sa sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod mga ka-aksyon. Hindi kita mo sinakagutok ang aton nga madalanon bisan pagani ang Burgos Circumferential Road. Kagabay sang patrol siniman nga po anticipatory makapadulong sa may Bangalasal. Karon nga po nakabig diri nga light to moderate ang traffic situation. Hindi gid man tanto mo klabang pila sa mga salakyan nila binamo mga salakyan nga gikan sa may Burgos Public Market kag pausoy pabalik diri sa may east portion sang syudad mga ka-aksyon. Silingon na tayo yun ang biyahe sa mga motorista gauntat lang na kasi may mga traffic enforcer gid man nga mga ka-aksyon nga naka-on standby kaya mo nagahatag sang direktiba sa mga motorista nga naglabay sa mga mismo nga lugar mga ka-aksyon. O galing panumdum lang sa tuntanan nga matag Paramati nga dira naglabay sa may Circumferential Road labi na mga salakyan nga gikan sa may Bangka Kuri padulong mga ka-aksyon sa bahin sa Burgos Circumferential Road kasi nga hapon mga may yara dura sa pila ka mga ginpangkay o sa gyapon nga mga drainage sa tungasang dalan. Lakip na ang sa tubang sa Bacolod City Government Center. Dapat ka na gabi na bala kung magdurum-durum na. Hopefully makita nyo gid. Kaya nagibutang man daw sila nga isa ka traffic barricade mga ka-aksyon. And then hindi malamang or rather hindi lamang isa nagaisahan nun abi. May yara pag nagasugpon nga maginakayo sa gyapon nga mga dalanon o kon mga drainage dira. Sa tubang naman na mga ka-aksyon sang high street bala going ka naman sa Gyapon Burgos Circumferential Road may duwadra ka mga nagasinundanay nga mga bahing sang dalanon nga ginakay o siniman nga hapon pero may ginbutang sila nga traffic barricade para kahibalo nga dra may ginbuuan kag dapat hinay ka lang gid sa pangbiyahe kinali mabulasot ka disgrasya gid kung magdisgrasya ka kamo ginahambal nimo imbes balay ka nimo mapasukwa sa ospital ka gid kung malang-alang ka sa tiyempo pagid mga ka-aksyon no. Pero iti panumdum naman na nato nila binasa mga motorista nga naglabay sa bahin sa Gyapon sa Circumferential Road. Ligwa ang dalanon mga ka-aksyon pero dapat inay-inay lang sa pagbiyahe karon ngapon agud malikawan ang anuman nga mga aksidente sa dalanon. Kung kato nato naman diri nga sitwasyon sa area sa kinodrive padulong mga ka-aksyon sa may Barangay 3 panumdum sa Gyapon na ongoing ang curing period sining nga din kayo nila nga dalan especially diri sa left side kung going ka pa may nga direksyon sa wala but sa siningon na mo ning dalan nga ginalabyan sa mga sarakyan nga gikan sa may Santo Niño stop mga ka-aksyon padulong diri man sa may Barangay 3 or rather diri sa may Abis no kag sa may police station number 2 pero isa natin ka reminder kung ikaw abi nagapangitag ka sa dalanon nga may mo maagyan agad na ikaw mo ma-traffic ka sa may Buri Road mga ka-aksyon sa may Barangay Madalagan advisable sa Gyapon na makalabay diri sa may San Juan like sa may Visa Kino Drive going Santo Niño stop basta makita mo lang kag bulubat sagon mo kung makitaan mo abi nga do karamo gid kag ang bulyada sa salakyan pero gid siningapon mga ka-aksyon mahimo guro maka diretso ka lang sa may Lacson then panorte ka labay ka sa may Buri Road kaya namin subong adlaw tayo yun abi ang biyahe sa mga salakyan hindi kita muna kabugat ang trapiko even sa palibot sa plaza publika mga ka-aksyon na pisar nga mayara na naka-on standby nga mga bazaar o kung naman yung mga balaligyan dala bala nga baligya sang dokumay pagka-divisoria sa nga type pero at least dire-diretso ang biyahe sa mga salakyan no? Wala nang
nagka-congest o nagka-pilunsok, mga kaaksyon, wala nakatuga sa mabugat sa dalagan sang trapiko. Ang mga nagabarigya, nakaplastar, wala lamang nakasakop sa Rigatuslao, kag diri sa may Rizal. Subong may matamat man nga naga-install diri sa may San Juan, mga kaaksyon, sa tabok gid lamang sang police station number 1. Butsuin ko lang taon mo duga palibot na exact sa may Gonzaga nga wala pag may nakaplastar dira sa may Gonzaga, diri lang Gatuslao, diri lang sa may Rizal, kay diri sa may San Juan. And kung magamo sila matabo, do halos na may maparkingan o kung may mapunduhan, abi temporarily, ang mga dipasahin nga jeepney nga may ruta area, mga kaaksyon, sa bahin sa Barangay Sumag, Barangay Tangog, kagiban pa. So, dire-diretso na ila biyahe, no, mga kaaksyon. That is why, gina-expect ka natin nga tuman kabugang traffic dira, pero at least silingapon, tayo yun lang, kag light to moderate lamang ang sitwasyon kung traffic ko ang aton pagambalan. Supposedly, mga kaaksyon, may ara na nga magabiyahe, abi, padulong diri sa may Dalan Gatoslao, pala po sa may Ayala Mall. Ang mga jeep nga ang ruta, it sa Barangay Tangog, Barangay Sumag, ang Iyaka, Barangay Singkang Airport, kag iban pa, like Barangay Punta Taytay. O galing daw subong hapon, do wala pagkikita, may nakitaan nga jeep nga nagpalusot diri pakadto sa Megatuslao, kaya mo na nga ila nga ging kasugtan sa tribag o naman nga experimental routing nga actually kahapon para nagsugod diri sa may syudad sang Bacolod. Sa experimental routing nga ini ginalauman nga kung tani may ara nga mga salakyan nga diri malusot sa Megatuslao, then maliko sa may Ayala para makadala ko na sang pasero padulong diri sa may northern portion sang Dalan Gatoslao, mga kaaksyon. O galing kay depende man sa gyapon sa desisyon sa driver, kay hindi siya mandatory, voluntary lamang siya para sa bahin sa driver kung gusto niya magbiyahe dito. Pero according diri kanina sa tunay interview like Mr. Jesse Ortega sang aksyon na Mar nga depende sa driver eh. So wala pilitay kung hindi ka tayo magbiyahe diretso, okay lang gyapon. Pero may ala sila number nga gin-mention like may ara abi mga tantay 8 supposedly sa Sumag, may ara man sa Tangob nga mga 15 ka mga salakyan, may ara man sa Alihis nga do mga 15 man ka salakyan, and Sikang Airport nga do pulo ka mga salakyan ginalauman nila nga magabiyahe dira base sa ilang ginistoryahan tidalikdan nga semana antes sa Manipatuman ining experimental routing nga ginapatigayon, mga kaaksyon. Ako niya sa yung pagkakapangilisan may pakulo na nagkwengan na ako lang din na hindi naman natuli. Okay, bulong pa rin yung lang. Ito yung magsutin ng sulod na pumunta niya. Hindi ka pala na isang pagkaman na pagkakaitek ang luma. Hindi naman natuli, matulog ako kung lang. Okay, bulong pa rin lang. Friday, dan katawang hindi mo sa nangyala sa munti na mall. So, ito na confirm na ang tumahang daw kantay ko kayo ulit ang ilay. Ang Lukangog, Ginulete, ang Anis, Dulo, ang Inche, karang airport, Dulo, ang muto para mo na ang Aksyon mo na ang konfirmasyon diri Mr. Jesse Ortega nga may agid man na istoryahan nga mga jeep gali diri magalabay sa Megatuslao. Ang mga gilan taon naton nga all obserbaran naton kinabantayan kung ba mangin mabugat ang trapiko diri sa Gatuslao, kung magdugang naman ang numero o kung nakadamuon sa mga jeep nga mga biyahe diri, kung mo nang aton nga pananawan nga base may maglabay o kung may biyahe nga mga salakyan gikan sa south going diri mga kaaksyon sa bahin sang Dalan Gatoslao. Karon nga pon kinami sang panyempo sa palibot sang syudad, malay naton nga panahon na tin-out sa ton kalangitan daw lagid man may nagatipon nga galdom, hopefully mangintayo yun man ang kaangay sa nga panyempo sa syudad sang Bacolod, mga kaaksyon. So paano na ang pinakalang sitwasyon sa aton ginakamtangan diri sa bahin sa gyapon sang Dalan Gatoslao, Barangay 3 syudad sang Bacolod. Sa tutarang mga kaaksyon na basta mo sining taglibot sa Bacolod Action, John Diaz, una sa Bacolod Action, sa Bacolod Action Radio. Salamat aksyon na John Lasenko, 15 nagapangita bala kamo
Sa mga nagabalitor sa ato siring live stream. Okay, Inday Blaza, mayong hapon. Melvin Peñafiel, good PM. Alex Armontesa, mayong hapon. Joseph Nabalitan Kazag, mayong hapon. Monitor lang from Bantayan Park, Bago City. Tamyaw lang ko, Pamilya Kasag. Hambal ni Alex, apo naman sa maaslo mo nga programa sa hapon. Hambal ni Alex Armontesa. Si Yorb Quenyol, mayong hapon. Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Mars, shout out naman from KSA sa family Losenyo and ti Sara dara sa may Laghit, Barangay Pasil, Ibi, Bagaluna. Kenneth Valencia, good afternoon. Aksyon, Idol, Marlon, monitor lang ko. Salamat kid. Alex Armontesa, pangalan ko po si from kasalukuyang nagkandak na survey para sa Kantar ko, no? Media po, survey sir. Marlon, nanawag di bagulang. Amo na silang panawag. Oo. Ati, menso ba Aksyon Radio eh? Wala naman si Iban. Oh. Salamat, taging tawag ako no si Alex. Oh. LM Hor, good. Julius Borbon, Bolido. Good afternoon. Watching live from Marojas, Capiz, Baskog di ang DYEZ. Salamat, kid. Veronica Santillan, Manukan, Slasher, Sumugat ngayong hapon. JR Mainit Region, good PM. Maria Teresa Hofilinia, good afternoon. Melchor Rita Ferrer, good afternoon. Amy Esmeralda Dolido, good afternoon man. Si Pita Ninon Sorongon. Wow, si Madam Pita Gabonitor, no? Advance lang da, Merry Christmas, keep safe always, God bless you. Pasko ako na. Si Madam Pita, si Toto Job Pranda, may pagorokabot ay. Jocelyn Arisivita Olak, good afternoon. Okay. Si Homa Lumina, araman si Joe sa Baligguat, good PMR, watching from Bago City, quarantine facility. Hello din sa mga kasama ko dito. Happy merienda. Ara ka po na gali sa quarantine. Okay. Si Bea Jonathan, si Kapuding Bea Jonathan, Aksa Marlon, mayong hapon, Lodita Miyaw ko lang, Familia Bia, sa Sipalay, Barangay 4, salamat. Si RR Montowa Rehinio, Godon, Aksa Mar, RR Rehinio, monitor from Alangilan. Si Ma'am Ako Maldita, mayong hapon Aksa Marlon, ngagwa ba, more power sa Aksyon Radio, stay safe. And to all listeners sa program mo. Si Ako Maldita. Si Bong Tizo Arroyo. Mayang hapon sa Marlon, watching live lang ko si mo monitor lang sa balita mo. Okay. Si Santos Endrada Jr., good afternoon. Aksyon Radio Bacolod from Isabela. Araman si John Michael Gimay. Patamyo ko lang, family Gimay. Kag Hulyaza monitor kami diri sa may barangay Talok. Mabuhay Aksyon Radio Bacolod. Z Alunan, hello. Hello sa kay Z Alunan. Lucia Roque Roberto, mayang hapon, watching from Borwaga, Aklan. Si Jonathan Bea, siling yan, layo batay sa Butang Kapitol. Oh man, plano pa malanaw ay pamana sa piho. Niel Talorong, mayang hapon, nagsamarlon from Handumanan. Si dari Tagoro hasta kay ini tabo damo na yung isang in message siya. Oh. Si Lily King, okay. Isa ka padala messages napadamo mo yasa din nga yung padala diho. Oh. Dari lang kata kay Lily King. Okay, hello kay sila Hambalyahay. Classmate Jade Pastera, good afternoon. Watching sa Saudi Arabia. Kali si Inday Jade dara sa may Saudi Arabia. Salamat gid sa tanan-tanan nga monitor. Iban balikan taraman dugay-dugay.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik sa ato sa rin kapag pangalagad la 5:25 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa mga masamig na atake dira sang high blood gataas ang ilas ring blood pressure daw kadelikado nga sahi sang masakit kon balatian. Last ko may kabosan diabetes. Ang inirekomendar naton diri mag-aksyon Panyawan Herbal Capsule with the mangosteen. Hindi mabaulihi sa iban ang milagroso nga kapsula. Simple nga tawag sa ato na minisa manunggal. Damo na sa mga nagpapatuod nga nag-ayo gali na sa nga lawas matapos magtubar sa nga Panyawan Herbal Capsule with the mangosteen plus kung medyo luya lawas ninyo sa di. Ang kalabaran sa mga mag-aksyon di gibantad tok luya. Kamanti Christmas season mo. Bisan pa way unod ang bulsa. Portiga natin kung adi lang ang mangin mabaskog mag-aksyon. Plus, mga baskong paginin na kung magtutumar ka mo sa panya. This time, Bacolod City Hall nga balita ang pagpalawig sa bayanihan tutubtob sa Hunyo 2021. Dako ni mabulig sa mga napektuhan sang pandemya sa kay Congressman Greg Gasataya. Action Radio City Hall Report. Report with Action Dale sa Las Action Dale. Mayong hapon, please come in.
activities sining Bayanihan to Recover as One Act kung nga tawag man nga Bayanihan to Action Mar tubtob June 30, 2021 kay kung madumduman under sa karon nga Bayanihan to ang iya sining original nga effectivity or validity tubtob gid lamang kuntani sa December 19, 2020 Action Mar. So kagabi isang ginaprobahan sang Kongreso sa third final reading ang extension bill sang Bayanihan 2 pero antes ni si kasatayang Vice Chairman man sang House Committee on Appropriations ang nag-sponsor sang House Bill 8063 para ipasar ang hagna sa ginpatigayon nga hearing sang natungdana nga Komitiba Action Mar. Una na nagpadala sang komunikasyon ang Malacanang sa Congress ang gin-certify ni Presidente Rodrigo Duterte nga urgent ining extension bill sang Bayanihan to Action Mar. Ginpatag diri sang kongresista nga mayara pa sa mga agencies, no, government agencies nga wala pa yan na utilize Action Mar ang gintugyan sa ilang pondo under sa Bayanihan to bangod may mga paperworks pa, gina-process pa ang pag-release sang pondo sa mga regional offices. So sunod kay gasataya bangod sini ining pagpalawig sang hagna since approved na sa Congress kag ang Senate naman ang next sini nga counterpart bill ang dapat man nga mapasara antes nga mapermahan no sang presidente. Bangod sini once nga maglapse na ang Bayanihan 2 sa December 19 kag mapubahan na gid ang ining hagda ang extension bill. Basta wala siya nga ang funds under Bayanihan 2 again allot sa isa kada local government units or government agencies pwede pa nila ma-utilize or ma-disperse until June 30, 2021. So sunod rin kay gasatayan ako ining bulig kinabinasan naman naapektuhan sa COVID-19 pandemic ining mga na-lockdown nga mga balay kag ibantang mga financial assistance nga ginatanyaga sang gobyerno angot sa COVID-19 nga mga projects sa kag programa. Aring tingog ni Congressman Greg Gasataya. There are still some agencies na wala pa nila na utilize ang funds allocated para ibulig sa COVID-19, no? Naiguan sila in terms of processing, no, kapag release ang pundo sa mga regional offices, no? So because of this, pakamaayo sa Kongreso nga i-extend until June 30 of 2021. So meaning tanan nga mga funds under Bayanihan 2 pwede pa ma-utilize until June 30 kaya expire na dapat by December 19. So kanugon sang pundo bala kag ang iba ni mga paperworks almost tapos na eh. It's only a matter of releasing, no, like PSWD, Yasang Dole, DTI. Actually, mga portion gid lamang sa atos nga interview kay Congressman Greg Gasataya. So, balantayan pa ini ang sa Senate since ang mga lideres dira sa Senado nagpabutyag naman nila manakuhan ang gin-certify sang presidente nga urgent ining extension bill sang Bayanihan 2. Update sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat sa report na aksyon na dahil 5:30 may medyo good news na rin mag-aksyon sa mga kakatak-an sa pagproseso sang mga papeles labi na sa mga talatapan sa gobyerno. Si Presidente Rodrigo Duterte nagamando sa Philippine Health Insurance Corporation, ginatawag nga PhilHealth, nga i-simplify ang processing sang claims. No? Mo giman ituod mo? Kung pwede mo lang ma-simplify nga asang una tani, no? Mahimo na din sang PhilHealth. Ang PhilHealth nga daan sa mga mag-aksyon na palibutan man sang day na hindi hamak nga isyo ka mga kontrobersiya bagod ba sa nagpinungko dira nga mga official nila. May mga nagginawa pa ganito ang mga videos mo, no? Sa isa ka opisina sang PhilHealth, porte kadalagko sang hila sa nga mga bonuses. May florsyo pa sunod sa talatapan. May nagsuot sa out pati yung babaeng lipot na palda mo. May pliyado makakson ka, klap-klap man. Hindi, isang ilaw sa ahensya sang ginpunteriya sa isyo sang ginatawag korupsyon. Ang nag-anonsyo sa niya magkakson si spokesperson Harry Roque. Amal ni Roque, amo ng gindesisyon kagin mando sang presidente
Matapos nga sumon ya ang pila ka mga opisyal sang PhilHealth kapon lang sang Lunes makakson, no? Yes, kapon Lunes. Agod to magpatahag sa payment delays sa mga ospital. O isa man isang problema, dinikada rin yung makakson, no? Ang problema ni makakataran sa delay. Atrasado nga pagbayad sa mga hospital. Ilang ginhatag sa PhilHealth mag-aksyon nga ultimatum kon deadline. 60 kadlaw sa pagproseso sang mga dokumento. Kambal ni Roque, grabe ka labalaba kuno sang pagpatag explanation sang PhilHealth. Ginmando pa sang presidente ang pagpalipot kag pag-reconfigure kag pag-simplify sa mga requirements para sa claims. Isan oni mo pisahan man asap kung tani ini tekadamo kita subong sa mga nagaproseso sa PhilHealth mag-action labi na ang mga pasyente sa COVID-19. Hindi naman na malipod sa inyo mag-action. May mga Pinoy kag Pinay nga ng mga Filipino mahilig pamantay mo. Namo gid man to gamuno nga admit ka kuno sa ospital, ginabamangkot ka na ko may PhilHealth ka way. Kung way ka PhilHealth, hindi kuno COVID-19 nga batsag mo. Pero kung may PhilHealth ka, kalabanan COVID-19 gid. Pamilyas Cadiz ganito ho mag-action na kwanto sa Cadiz City itong first balang nga death sa COVID-19. Nakastiguhan lang to Dres Bacolod. Teko mo taga-suran sa Cadiz siya dito sa Iloilo Hospital sa Cadiz. Nakastiguhan sa Bacolod ay swab na nagpositive. Una sa balita, una sa aksyon. Hasta to mga halalakwat to. Sang pasyente ginkuhaan man quarantine man to kakalot-kalot man ng ulo pasyente do kay gin kastigo man to. Alas 5:34 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ari importante man ay mag-aksyon vitamin D3, importante may vitamin D3 ato si Okay, balikan ta, no? Ang mga nag-monitor sa ato sa live stream. Okay. Dari-gari gaagi ang kwanong, no? Ang tanan nga nagapadala sa mensahe dari sa ato sa live stream. Ginapadalaman niya masang mensahe ho sang sining sining naman. Mo ba? Sige lang. Christian Roa, Gorpebak sa Marlon, Rama si Eli Escalera. Monitor kami ng Mary Alapan, kagasawa ko, Charity, keep safe. Ari kami sa may Porok Matahom sa Barangay Tangob. Baw, ang Porok Matahom sa una, onda daw mga tulogban nga tulogban lang nga lumpat-lumpata namon, no? Dara sa may Porok Matahom, no? Arada ko no si Eli Escalera. Salamat kita sa pag-monitor.
na sa area sang area inaguro sang ano ay sang Kabog or area sang Tangob, no? Ang museum mag-aksyon. Kita ta ang perspective mag-aksyon sa pagbisita rin ni Senador Juan Miguel Zubiri. Kataom-tahom sang litrato sa museum. Litrato sang istruktura, no? Ang laragway sang sining museum. Kay Boss Ernie M. Gaman dito. Alas 5:47 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan tara dugang ato sa nga patrol sa natipon nila sa nga balita. Oy ara si Yvonne Buesor, Dan Sharing. Salamat kay Yvonne. Jocelyn Libonis po humayong hapon. Si Jose Mongcal Latorilla, always approve ang iya nga signal. Okay. Ay ang provincial Capitulagon maka-aksyon ti dugay-dugay siguro siguro mamuning oras nagasililiga na mga suga, no? Sa seremonya lights on nga ginpatayan kagabi. Aber pa nilaganta kon damo gid man sa nagabisita dira kon magabisita sa mga gabi karon nga masanag na ang Provincial Capitol Lagun and Park. Yari na patrol with Action John Diaz sa balik report Action John, please come in. Basta gani Action Mar Pascual kunabi bagong tuig na andan sang Pinoy, no? Kung may aralaman arara o kunabi may budget, amo ning pagbakalos sing natawag naton nga lechon. Ang akong ginatubang sining mga trion live kita diri sa area sang Balaligyaan Blanca Lechon sa bahin sang Barangay Singkang Airport dalan Araneta sulod sang Bacolod Action Mar. Lantaw naton kung kamusta subong ang presyo sang lechon kung damo na blang baklanay or ano mga advantage kung mas temprano magka-order ang aton nga mga ka-aksyon sang lechon. Ina kung may budget kay bangod sa COVID-19 pandemic na ibaluan nga may kabudlayan subong, no, especially abi medyo bigado ang kalabanan sa tumak action. Ari kami sa may bahin sang Donos Letson Action Mart diri mismo sa may dalan Araneta. Damo diri available nga mga nagapinamakal, no, nga mga lechon in so far action na mo makita naton diri sa may kilid lamang sang dalan crispy, no? Ang ila diri nga mga ginapang pastaro kay na hindi gali nagahilera na diri abi ang mga litsunan Action Marlon. Usually kung namo ni kadako pila ka kilo na ang ulo. ang bilog pala. Ang bilog man sa kalag ko mga 8 to 10 kilos na siya. Pila? 8 to 10 kilos. 8 to 10. Pero mga 5,000 na sa sahol. 5,000. Okay, kung inaya kun whole gid. Kun whole gid na. Okay, sige si Manang be makuto na. Excuse na nay. Ano kani ngalan mo na? Si Jane sa Donald's Lechon. Ano Jane ano? Jane Gado sa Donald's Lechon. Okay. Ma'am Jane, so far subong pilang presyo sa lechon? May ara kita subong lowest price gid ang 5,000. Okay. Estimated na siya mga 9 to 10 kilos gid na siya. Estimated lang na sa sir. Pero usually ka sobra pa na. Oo, may ara gid. Oh, depende bimong oo. Oo. 5,000 amo nang pinakabarato. Pero may mga may ibang pwede nga prices. May ara kita 6,000, 7,000, 8,000 to 9,500. Okay. Ma'am Subong, amo ning presyo currently by December before nagbarato nito sa una Same price ng gyapon kami. Sa retail, same price ng gyapon. Pero ang expect ninyo, kahit usually do pare-pareho lang presyo, mamahal pa o hindi na? Hindi lang kami ka-sure, sir, kay medyo kung kataas ang sa bukid, syempre mataas man kami. Okay. Oo, kami, tapos may asosasyon kami. Oo. So usually do talaan ka mo dito pare-pareho lang na presyo. Pero na, ang kakatabo, anong advantage kung temprano sila? Ano dapat na brown nila? Order early? Or paano nila ma-sure nga lahat ng ginabaknan? Dapat ano sila, sir, reserve early para maservahan sila sang baboy. Syempre, basta 24 to 31, medyo mahal gid ang baboy subong. Oo. So expect nila na kung mag-abot na lapit ang Pasko, mamahal. Usually pilang gataas naman, 500 naman. O damang mamo na, sir, depende, meron 5,500, naando mo na. Kasi nasa per kilo naman is 600 kami per kilo. Basi depende pa na, sir, basi may mo pa na 650. Subong 600 na per kilo? 600 per kilo. Okay, medyo nagmahal. Before mga 500. Mga 580 na, Pero ano na, may composition, may dala na sauce, may dala na ano? Yes, sir. Ang sa whole lechon namon, may ara kita nga free nga dinuguan. Okay. Free nga liver sauce.
So usually ti common ato sa zona dito na no. Oh yes, may asosasyon kami di. Same price lang kami tanan sa per kilo. Oo. Ang sa whole na lang yan kasi per. Oo, sa whole na lang ni ara medyo nang adjust. Oo. Pero usually nang may mga problem na kita mo nga mabalbe reklamo sa ila kay ti ang unod kuno kisa do gamay nang anong dapat timuon nila kung amo ng policy bisang asosasyon? Advice kami sa customer nga basta December hindi gid silang ma-expect nga dako-dako gid. Ay medyo mahal gid ang baboy sa bukid. Di kami usually gabakalma lang kami para lang mag-care sa ilang mag-Christmas, may ara sila nga butang sa ilang table. Okay, saan ma'am gina-expect diri nga magdinagusto na sila man kapi naman? May ara mga kalabanan mga 24 ng gabi. Kalabanan ng sa 31 na siya. Pero diri bukas na mo gyapon 24-25. Open kami for yes, sa non-open gid. Oo, kamakadto lang man diri sila. Pero isa robot lang yung parkingan nila, no? Oo, kabudlayan gusto sa parkingan. Anong dapat sobrahon kung pareho sa inyo kay asosasyon? Ano ginapa-advise sa ila? Mapatawag kung nabalaan sila nga mga number nga daan? Or mas tayo nga makadto sila una? Dapat maano na lang sila sir, ma-early reservation. Kung gusto nila, i-search na lang nila kung ano ang mga contact number sa magagalitson de. Oo. Para po sa ila. Oo. So expect na tol, mamahal rin yung presyo. Hindi mag-isip mamahal, depende pa na sa sir, oo. Depende, oo. Sa kalapit ng paswa. Oo. Ma'am Jane, thank you, good na nga po. Okay, good may nga po man. Action na Mars, Ma'am Jane, diri, no? Okay, subong damo naman ang sunja na ila sila mga customers da subong. So far, medyo damo-damo na kidman ang mga customers diri nila. Makita naton nga naga-tinera. And ang iban nagabulo-baligya gid like also may nagahapit gid diri. No, makita mo man abi nga gakabaklan gid man sila may mga binta gid man sila. Bation pa din ko ang tapalan. May pang chop dito. Oo. Why nagay-wek? Ay na. Ara sa likod mo. Ari gale. Ari gale kay Bek. Nalagay kay na tanglad ang sa tunga. Okay. Amo kini ang nila tanglad gid ang tunga mo. So kung dali like for example, dali sa may Donors, may maligas sila dito paksiw pagit. No? Tingin kompleto dali lang nga gina basta gali may lechon paksiw usually tanan halos tanan no. Ang kilo dyan pilaw. Subong. 600. 600 ba? Medyo mahal. Ay, oo ganito. Mo to Ma'am Jane kay nasang Donors, nagamahal gid man sa nag 600 pesos gid man sa. Pero expect na nila kung maglapit na gid bala, no? Masaka-saka gamay ang presyo probably by 50 pesos per kilo, mas 650 guro. Pero kung whole, ang amun ganyan ba nila, kung early sila nga magpa-reserve, mas barato kung nakadesisyon na gid man sila bala nga mapalitson mga bakalta or malitson ta mag-Christmas kag mag-New Year, pwede sila ka early kay para ang ilabakal sa baboy sa bukid kuno mas barato man kay ginabakal man nila and then ibaligya dere. Pero amo ni habang nila tanan din sila do 600 pesos kay asosasyon nimong mga nagabaligya sa Litson Action Mart. Dapat pala reho, hindi pwede nga isa barato, isa mahal. Kinali lang malubok ko kung maamot ang kalubok ni Litson o ano nang itsura niya nila. Action Mart. Damo akson dyan lutuan sahit ngamin yung Litson eh. Oo. Nakatila ko may ginpaksi yung Litson. Oo, pwede magkani masabawan ng Litson mo. Nang antitigang. Oo, pwede na. Oo, nakakaon ko na nga ang Litson ginsinigang nila. Aka nanam sang may ara magani ginsisig. Correct. Ginsisig nilang Litson. Mayo man namis man ang sabor, no? Eti karon diri matulog tipsing kami di karon ni Papang sang mga mananam diri nila nga Litson, no? And actually man ang pinaka-sitwasyon diri kag sa aton mga kagsyon at may Urodeya na sila kung kamusta ang presyohan na isang Litson diri sa may area sang Singkang mga ka-aksyon. Balik tagikan sa patrol sa totalan na ka-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian aton sa gihapon kinakabalakan. Pabakuran ang resistensya Production John Diaz o nasa sa aksyon sa Production Radio.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pasalamat at taning baboy kay Bayara COVID-19. Medyo hindi tanto silang target. Galing kay ang tao, makaong gudyalit. Ayo. Sige, hindi ko no, halambalalon lang na iyang hindi ko no bungga ang selebrasyon ko no ay isang litson. Mayara tinapay ngang yasin korte litson baboy. Muna lang na. Malmaamal galin litson sa puno. 600 ang kilo, no? Mahal na magamo na. Oh. Galing kay man basta Pasko magkakson labi na ako ng empleyado ka sa opisyal ka sa gobyerno. Amo na pinakatiba-tiba kada bulan sa Disyembre. Dako sang mga bonuses kay ginabato nila. Hindi ganaya malikawan bakal ginaya iban litson. Di happy litson. Alas 5:58. O boso-boso na lang ng gamonitor sa ato sa nga live stream ho. Kay pasalamatan talang ni sila si Dino Alik, monitor, Romel Jomar kag family Munoz kag potato. Si John Villarosa watching from Murcia. Evelyn Di Pomoceno, thank you, Merry Christmas manda. Si B. John Peregrino, arama si Merly Palacios Relatos, Merry Christmas, thank you. Inte Blaza, mayong hapon Action Marl, okay. Si Merls Labrador, wow. Litson, Hambalya, Merry Christmas. Wow, saan ito makatilaw Litsons ni? Yaring pinakabag-o kag pinaka-epektibong arbal nga balita way tamalabutan tutok sa Action Firing Line las 7 to Mars 9 with Action Brian Morden. Maaga sunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar kag Action ang Defensor. Ako naman Action na Marlon Hedobaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action